Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports. Aksyon! Balita! Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. SP sang Bacolod nagapangabay sa NIATF nga aprobahan ang hingyo nga magsumeter sang RT-PCR test ang mga apor nga magasulod sa Bacolod. Vaccination certificate sa syudad sang Talisay mahimo na maproseso online. Sa mga balita national, no vaccine, no ride policy sa NCR magasugod na. DOH ginkumpirmar ang community transmission ng Omicron variant ng COVID-19 sa Metro Manila. Una sa balita, una sa aksyon! Maayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw, Domingo kita, Enero 16, tuig 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Kag karon sa detalye na sang lakat sang panahon. Ang shale line na nag-aapekto sa eastern sections ng Mindanao, samtang ang northeast monsoon naman na nag-aapekto sa nabiling bahin sa pungsod Pilipinas. Sa pinakauling weather forecast sa Negros Occidental Command Center, las 4 ang takna sininga hapon. Naibaluan nga sa Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag sulad sang Bacolod ang maka-eksperyensya sa magal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang northeast monsoon. Kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan naman sa nakaminhan nakatundan ang mabatsagan sa probinsya sa Negros Occidental o kon bilog nga isla sang Negros kagang baybayon mangin makanay tubtob mabalod. Ang average height naman sa ni ang 1.2 tubtob 3.8 meters. Ang temperatura sa isla sa Negros mabatsagan 24 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. Samtang ang adlaw ginalauman magabutlak buwas nga adlaw las 6 ang takna sang aga kag magatungod las 5:41 ang takna sa hapon. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:45 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nagapangabayan sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod sa National Interagency Task Force for the Emerging Infectious Diseases nga aprobahan ang intensyon sa Bacolod IATF nga ilakip ang mga authorized persons outside residence o kunapor nga magsumeter sa negative RT-PCR test result antes nga tugutan nga makasulod sa syudad sa Bacolod. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon nga gin-author ni Councilor Renicito Novero tinalikdan nga si Mana. Suno kay Novero damlag lang gintalaka ini sang Bacolod Emergency Operations Center nga kung hindi masolusyonan ang mga travelers sa Alert Level 3 pasaka, pribado man nga individual o kung opisyal sang gobyerno ang posible carrier sang virus o kung COVID-19. Sa idalam sang polisa sang National IATF, ang mga government apors ang exempted sa requirement nga negative RT-PCR test result sa ilang pagbiyahe bisan diin lakip na ang syudad sang Bacolod. Suno pa sa konsehal unanimous naging konsiderar sang EOC ang paglakip sa local travel protocol nga no exemption policy. To include all apors, authorized persons outside residence, whether government officials or otherwise, as among those who shall submit a negative RT-PCR test result before they can be permitted to enter the city of Bacolod. Nabatian si Bacolod City Councilor na Renicito Novero.
Sa ibang pa nga balita lokal, wala siyang debate nga i-organize ang Commission on Election o Comelec Bacolod para sa mga kandidato sa lokal nga posisyon sa syudad sang Bacolod. Ginpayo ni Bacolod Election Officer Attorney Catherine Kanya, hindi naman kinahanglan ipabalo ang ila opisina kung mayaragkid man sang mga organisasyon nga luyag mag-organize ang debate. Libat nga ginpalayag ni Kanya nga aspirant pa lamang ang tawag sa mga nag-file sang kandidatura ka makabig lamang ang kandidato sa tion sang campaign period. Dinalikdan niya Sabado, nagpatikayon ang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter sang virtual debate para sa mga nagapapili alkalde sa Bacolod ka gobernador sa Negros Occidental. Sa among nga debate, wala nagtambong si Bacolod City Mayor Evilio Binglo Radia galuyag sang face-to-face debate sang sa virtual debate. Apis siya sinina sa bating mayority candidate Albi Benitez ang pila ka mapamangkot sa naglain-lain nga sektora. Nagtambong man sa debate Sunday Negros Occidental Governor Bong Lacson kang iya katsumpong nga si Attorney John Orola. Mahimo na makaproseso online sang vaccine certificate ng mga pumuluyo sang syudad sang Talisay sumugod buwas nga adlaw Enero 17. Base sa VaxCert's advisory nga ginpagawa sang lokal nga gobyerno sa Talisay, ginpayo nga dapat magproseso sang vax certificate sa online ang biyahero na pulo ka adlaw antes sang schedule sang pagbiyahe. Dugang pa kumapaslawan ang isa ka aplikante nga ma-access ang online site, mahimo magpadulong sa VaxCert booth ang nga nahamtang sa ikaduha nga panalgan sang Minuluan Building isa ka semana antes ang adlaw sang pagbiyahe. Nagpanumdum naman ang syudad nga napulo gid lamang ka mga VaxCert ang mahimo ma-release sang Talisay City Health Office sa kada adlaw, 5 sa aga kag 5 sa hapon. Ang pagproseso sang VaxCert na magalawig sang 3 ka adlaw kag ang nag-request ang dapat magbilin sang ila vaccination card kag contact number sa VaxCert booth. Ginanunsyo sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga limitahan sa Department of Pediatrics ang admission sumugod sang Sabado, Enero 15. Sa public advisory sang Regional Hospital, ginpayag nga tubtob na lamang sa extreme emergency cases ang batunon nga pasyente sa Department of Pediatrics para sa non-COVID areas. Ginpayag man sang Regional Hospital nga nalambot na ang full capacity sa mga non-COVID areas samtang padayon pa nga nagasaka ang mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Magod man sini malapit na lang malambot sang Regional Hospital ang full capacity sa mga dedicated beds para sa COVID-19 patients. Nagpasiguro sang bugos nga suporta si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Acting Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo nga si Police Colonel Leo Pamitan. Sa programa nga Vice Gov in Action, ginpayag ni Ferrer nga anuman nga programa iga-implementar ni Pamitan para sa kaayuhan sang probinsya pagasuportahan ininila kaupod nanday Governor Bong Lacson. Sa bahay naman ni Pamitan, ginpasiguro sining ipatuman ng tanan nga marching orders gikan sa regional headquarters. Sunod pa kay Pamitan, iya padayunon ang tanan nga himuan ni Anay Nokpo Provincial Director Romy Palge. Si Pamitan ang gin-assign bilang Acting Provincial Director sang Nokpo sa tuig Enero 8 kag opisyal nga nagpangalagad sang Enero 11 tuig 2022. Malapit naman isa ka milyon ka pesos ka balor sang pagkabutangan ang natupok sang kalayo sa duha ka separado nga sunog nga nagluntad kaina sang aga sa syudad sang Bacolod. Sunog kay Bacolod City Farm Marshal Chief Inspector Rodeli Gaspi, las 5:30 kaina sang aga natupok sang kalayo. Ang puloy-an nga ginapanagyahan ni Yolito King sa Celine Homes, Barangay Estefania. Ang nasunog nga balay ang ginaarkilahan man ni Ranier Sian. Nagkumpisa ang kalayo sa stock room nga nahamtang malapit sa kusina. Ginabulubanta naman 420,000 ka pesos ang nangin kalitan sang amo nga sunog. Samtang las 9:50 kaina sang aga, nasunog naman ang portion sa balay nga ginapanagiyahan ni Jessica Timbang sa Purok Villa Baradas, Barangay Alhi, Syudad sang Bacolod. Sunog kay Gaspi nagkumpisa ang kalayo sa attic area sa ikatatlo nga panalgan sang kag partially damaged naman ang iban pangabahin sang puloy-an. Ginabalubanta naman 525,000 ka pesos ang kalitan nga gintuga sang amo nga sunog. Sa
Sa iban pa nga balita lokal, arestado ang duha ka lalaki matapos nagmaoy kainas ang aga kag nakuwaan pa sang armas sa sitio Salvacion, Barangay Talagakay, Banuas ang Hinubaan. Ang mga naresto amo Sunday Rodolfo Nicor, 28 anyos, kag Efrain Mancao, 26 anyos, nga lunsay pumuloy naman sang sitio Bako sa amo nga barangay. Sunod kay Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinubaan PNP, ang duha ka mga dadakpan ang ginalagar na kainom kag nag-inskandalo samtang nagauyat sang armas. Nagatingwa pa nga magpalagyo ang duha matapos nakita sa mga ini ang pag-abot sa mga nagresponde nga kapulisan. Na-recover sa ilang isa ka kalibre 45 pistola nga may isa ka magazine, kag 5 ka mga bala kag isa ka motorcycle Click 125. Pareso karon sa custodial facility sa Hinubaan PNP ang duha ka nagapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupot sang illegal nga armas kag Comelec gun ban. Sa pinakauli nga balita lokal, patay na sa nasapwan kahapon ang lawas ang isa ka lalaki sa suba nga sakop sa Purok Milagrosa, Barangay Lag-asan, Syudad sang Bago. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, nasapwan sa pila ka mapumuluyo nga wala makilala ang wala makilala nga lalaki nga nagahamyangon sa kilid sang katubigan nga wala na sang kabuhi. Sa pagpangusisa sa mga kapulisan, ang napatay gibilubanta iara sa 70 anyos ang pangidaron. Wala naman sa may nakita nga foul play ang mga kapulisan. Gindala na sa Baxter Funeral Homes ang bangkay sang lalaki kag natala na ngay paidalom sa post-mortem examination. Samtang nagabadayon pang ila investigasyon sa pagkilala sa napatay. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:52 sa mga balita nasyonal. No vaccine, no ride policy sa NCR, magasugod na. DOH ginkompirmar ang community transmission sa Omicron variant sa COVID-19 sa Metro Manila. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Si Mami at Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang Sunday edition sa Aksyon! Sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal o kung balita nasyonal. Mga tubang sang kaso ng kriminal ang mga motorista nga magapresentar sang peke nga vaccine cards o medical certificate sa National Capital Region. Kadungan sa implementasyon sang no vaccination, no ride policy. Sunod kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB-NCR Director Zona Matamayo, ang mga local government unit issued vaccine card o mga duly signed medical certificate lamang ang ikonsiderar sa mga otoridad. Ang patag ni Tamayo ang mga vaccine card kag medical certificate ang pareho nga public documents kag sa tion nga magamit sang peke ang motorista naglapas na ini sa lahi. Dugang pagin payag man ni Tamayo nga mahimo mapreso kag mga matubang sang penalidad ang madakpan nga nagagamit sang peke nga vaccine card kag medical certificate. Naibaroan ginadumalian sa Department of Transportation na sa public transportation ang mga wala na bakunahan kontra COVID-19 sa National Capital Region samtang ini ang yara sa Alert Level 3. Ang no vaccine, no ride policy sa NCR ang magasugod na sa Enero 17. Nagakabalaka naman ang mga Associate Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines o KONALO TUCP sang posibilidad nga magkulang ang mga pampubliko nga salakyan bangod sa pagpatuman sang no vaccine, no ride policy sa nga magasugod sa Enero 17. Sunod kay ALO TUCP spokesperson Alan Tanhusay, mabudayan sa papamangita sang dipasayang nga salakyan ang mga bakunado nga mamumugon bangod nga jutay lang nga drivers ang bakunado kag mahimo makabiyahe. Nagpaandam si Tanhusay nga lauman ang jutay nga salakyan sa dalanon bangod nga ibang nga drivers ang hindi pa bakunado kag hindi man magbiyahe bangod sang tuman kahugod nga pulisa sang gobyerno. Ginakabig man sang grupo sa mga drivers kag operators nga discriminatory kag illegal ang mando sang gobyerno nasyonal nga vaccination para sa mga nagasakay sa pampubliko nga salakyan. Ginsuwestyon sang grupo nga karapatan sa gobyerno nasyonal nga magpatupan sang mass testing kag pabakuron pa ang public health system agud masulbara ang gulpi nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Dugang pa sa karapatan hindi dapat paglimitahan sang gobyerno ang hulag sang pumuruyo bangod nga wala ini nakapabakuna. Sunod kay karapatan Secretary General Cristina Palabay, mapigos kag anti-poor ang panibag-o nga pulisa nga ginapatuman sang gobyerno nasyonal. Kalakip sa mga pulisa nga ginapakamalawot sang grupo ang no vaccination, no ride policy sa Department of Transportation kag pagmando sa mga barangay kapitan nga ilista ang wala na bakunahan sa ilatagsa ka mga barangay. Sa iban pa nga balita national, may nakitaan nga community transmission ang Department of Health ng Omicron COVID-19 variant sa Metro Manila. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, yara sa 149,000 ang sa karon ang aktibo nga kaso sa Metro Manila nga posible magdoble tubto Pebrero 15. Apan naguyang na ang pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Kung sadto nagadoble ang mga kaso sa kada duha ka adlaw sa karon, naglawig na ini sang 4 ka adlaw. Yara sa 17,124 ang average nga na-record nga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila humalin Enero 8 tubtob 14 sa diin dakong kintaas humalin 6,500 sa tong una nga semana sang bulan sang Enero. Posible naman nga madoble pa ang kadamuon sa na-record nga mataas nga kaso sa COVID-19 sa National Capital Region sa ikaduha nga semana sa masunod nga bulan base sa pagbanta sa Department of Health o kung DOH. Sa karon may 149,000 nga aktibo nga kaso sa Metro Manila. Ini ang posible bangod nga na-record nga average case kada adlaw nga 17,124.
5 ka rehiyon sa pungsod ang yara sa critical case risk classification sa COVID-19 kalakip ng National Capital Region. Ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang mga rehiyon amo ang NCR, Calabarzon o ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal kag Quezon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region o COR kag Central Luzon. Samtang may pila ka rehiyon nga nakitaan sang pagtaas ng 2-week growth rate sang bag-o nga kaso sang COVID-19. Sunod kay Vergere ang trend sang COVID-19 cases sa ibang pangariyon ang kaangay sang trend sang impeksyon sa NCR sa pagkabisa sang pinakauli nga surge. Una na nga ginpayag ni Vergere nga may community transmission na sang Omicron variant sang COVID-19 sa NCR. Ginapadala na sa mga barangay ang pila ka mga medical doctors sa kung magpatag sa benepisyong madulot sang bakuna sa mga wala pa na bakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Union of Local Authorities of the Philippines o ULA President kay Quirino Governor Dakila Kuwa ginatumod na sa karon sa mga kapitan ang nagapamalibad sa gihapon nga magpabakuna. Pagpatag naman ni Kuwa, hindi pwede nga pwersahon ang pumuluyo nga magpabakuna. Bangod sini mismo ang doktor gikan sa mga local government units ang ginapadala na sa mga komunidad nga madamo pang wala mabakunahan agod mapatag ang mga maayong mabulig sang bakuna kontra COVID-19. Nagsobra naman sa 3.2 milyones ang kadamuon sang kompirmado nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ini kasunod nga nadugangan sa 37,154 kabago nga kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 3,505,376. Na-recover naman o kung naka-recover naman sa COVID-19 ang kapin 30,037 kag karon ang total recoveries ang yara na sa 2,864,633. May 50 naman nga na-report nga napatay kaya ang death toll yara na sa 52,907. Sa karon 287,856 ang aktibo ang kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Aprobado na sa Gobyerno Nasyonal ang retroactive applications ng testing at quarantine protocols para sa mga international travelers. Sunod kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, mismo ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF ang nagatalakay sa Resolution 157 sa ilang pagsinapos ng Webes kagilayon man nga ginaprobahan na. Sa idalom sang IATF Resolution 157E ang testing at quarantine protocols para sa green kag yellow list countries ang ipatuman man sa mga mag-aabot sa Pilipinas sa adlaw o kun antes ang Enero 13, 2022. Ginpatag naman ni Nograles nga ang pagsunod sa pungsod sa mga dumuluong ang mga base sa gihapon sa ginapatuman nga lahi sang immigration. Umpisa Pebrero, dapat na nga mabakita sa mamatuod nga nabakunahan batok sa COVID-19 ang mga dumuluong nga magasulod sa Pilipinas. Ang proof of vaccination ang dapat ipakita antes magsakay sa eroplano sa anuman nga airport sa pungsod. Kalakip sa mga exemption ang mga bata nga wala pa sa 18 anyos, mga individual nga hindi pwede bakunahan bangod sa medical reasons, apang dapat may pamatuod sa isa ka public health region sa ginhalinan nga pungsod. Kalakip sa mga mahimo magsulod sa Pilipinas ang mga foreign diplomats kag ila mga kwalipikado nga dependents o kon mga visa holders. Naguntat na sa pagpamakal sa mga pandemic supplies ang procurement service ng Department of Budget and Management o DBM. Dugang paging kakasamaan sa procurement service ng DBM ang mga pandemic supplies sa listahan sa mga common use items. Sa advisory sang PSDBM sa Enero 13, ginpayag naging kakasna sa listahan ng mga sang supplies and equipment catalog ang personal protective equipment o PPE, gloves, mask, testing kits, common medicines, povidone iodine, sodium hydrochloride, kag thermometers. Dugang pa sang ahensya mga goods naging kakasalista ng hindi na mahimo mabakal sa ilang virtual store. Madumduman ang PSDBM ang nangin sentro sa investigasyon sang Senado bangod sa ginaligar milyon ka pesos nga maanomaliya nga kontrata sa Pharmaly Pharmaceuticals Corporation. Sa pinakauling nga balita national,
Nagpatigayon sa inspeksyon sa warehouse ng Commission on Elections sa COMELEC sa Laguna ang mga personnel sa National Bureau of Investigation o NBI angot sa giniligan na tabo nga hacking sa servers sang komisyon damlag lang. Inangking kumpirma ni Justice Secretary Bernardo Guevara matapos sa ginpatigayon ang physical security inspection sa pasilidad sang COMELEC sang agas ng Sabado, Enero 15. Sunod sa Tiglikom, giningyo sang COMELEC ang bulig sang NBI agon imbestigahan ang aligasyon sang hacking sa sistema sang komisyon. Nanguna sa investigasyon sang NBI o kanang NBI at Cybercrime Division kag Special Project Team. Kaupod sa nagpatigayon sang inspeksyon ng mga tiglawas sang kompanya nga Smartmatic kag mga opisyal sang COMELEC. Sa karon yara na sa NBI ang pila ka mga dokumento gikan sa COMELEC para ipaidalom sa validation kag authentication. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Kag inyo nabatian ang nagapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Enero 16, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz nga nagasaling sa tutanan nga mga ka-aksyon. Sa rin ka mga bahin sa Pinas, laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!